Nagapadayon sa gihapon ng pagbantay sa mga kapulisan sa Dalanon na pisarga gindulan ng border control checkpoint sugod subong adlaw. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero, tagpamabas ang Iloilo Police Provincial Office, ginpahayag sining nga pisar gindulan ng mga border control sa probinsya, padayon man sa gihapon nga nagabantay ang mga PNP personnel sa mga Dalanon para magbantay sa mga aksidente kagiban pa nga mga insidente. Dugang pasinigin man ni Provincial Director Police Colonel Guerrero nga tutukan ang mga Dalanon bangod madamo naman ang matabok sa border kagagod malikawan ang mga vehicular accident. Liwat naman naging pasiguro ni Lindero nga responsibilidad man sa mga kapulisan nga maghatag sa seguridad sa pumuluyog ani mas maayo kung magpabilin sila sa Dalanon. Nahibaluan naging pirmahan ni Governor Arthur Tuto Defensor Jr. ang Executive Order No. 222 Series of 2021 kahapon kung sa diin nakasaad nga pagdulaon ng mga border control sa probinsya sugod subong adlaw. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Manilin Abaro nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.